kita sa aton nga programa kadalagan sa agrikultura. Ini nga programa ginadulong sa inyo sa Department of Agriculture, Regional Office 6 sa pagpanguna ni Director Melin Picoter, kaupo ng duha ka Technical Directors, Engineer Jose Albert Barogo kag Dr. Peter Sobrevega. Sa sini nga aga, manaya-naya gid nga panahon subong nga aton nga makita kag medyo medyo mabugnaw no, instead nga daw kainit pero subong nga panahon dumaga timpla-timpla nga aton nga tiyempo. So maayo gid nga pagpangapikapi sa aton nga mga manugpalamati no, sa aton nga mga mangunguma, mga ngisda, ang aton gid nga mga nagapamati subong nga programa bisan diin man kamo subong sa bilog nga kalibutan no, kay at least may nakita kita nga naga-comment sa iban pa nga pungsod. So may aga sa tanan no, kag sini nga aga may isa naman kita ka topiko nga pag-dalon sa inyo nga isa ini siya ka programa sa Provincial Government of Negros Occidental. Of course inigali nga programa man ginasakdag man sa aton nga provincial government headed by our beloved Governor Bong Lacson, kaupo ng iyang vice gobernador. So of course ang aton man nga ginapanamyaw no before tabang sugod ginapanamyaw naton sang mayong aga man ang aton nga mga kaupod sa Office of the Provincial Agriculturist sa pagpanguna ni Dr. Edmundo Raul Y. Kausing, kag of course sa tanan-tanan nga mga divisions no. So ang aton nga opisina ang atong nga tinutuyo sa opisina naton is magatalakay kita sa food sufficiency dira sa province. But along that line no, may mga programa kita nga mga special concerns nga patigayon ng atong opisina na diin ang aton balang natawag nga total development sa community ginaton ginatagaan naton sa emphasis. So sini nga aga mapatian naton isa ka special nga programa na diin ini siya nagatinutuyo naman siya nga ang aton nga mga kauturan naton nga maga-apply. So ini siya nga programa nato na in partnership ini siya sa Department of Tourism and Communications. Okay? So subong nga aga ako ipakilala sa inyo ang aton nga provincial coordinator nato no sa farm tourism na naton nga programa. So pamanguto naton si Ma'am Cheryl Celiado sang iyang nga programa parte sa farm tourism. Tagaan naton sang tion si Ma'am Cheryl nga magpanamyaw sa aton nga mga manugpalamati. Mayang aga sa tanan, mayang aga sa imo Ma'am Lucila, sa tanan ng palamati sa subong nga aga. Okay. So, ang ako subong nga upod kay wala kita nag ang batian lang nato ng tingog sini nga aga pero si Ma'am Cheryl ni nang malawig naman ang iyang pagserbisyo sa aton nga probinsya kag of course no sa iyang pagserbisyo sa probinsya madamo naman siya sa mga lugar nga nakatuan. So, haom gid ini sa iyang posisyon bilang coordinator naton sa provincial coordinator naton sa farm tourism. So, ma'am, pwede naton mahibaluan kung ano bala ining natawag nga farm tourism kag paano ini siya na makabulig sa aton diri sa aton nga mga interested naton nga mga listeners or mga farm tourist areas naton nga na-identify. Ano ni ma'am ang programa sang farm tourism? So, ang farm tourism, mga ginatawag, bali sa duwa ni ka-word, ang farm kag tourism. Syempre, farm tungod sa panguma, ang turismo, ang paglagaw o paghatag sang relaxation sa aton mga bisita kag mga kliyente nga gusto magpatawhay. Magpatawhay hindi lang sa mga mall, sa mga lalagawan nga mga amusement park, kundi ilabi na gid sa mga kaumhan sa langhap sang preska nga hangin kag sa paglantaw sa mga maayo nga mga talan-awon sa kabukiran. Yes, no? Kanami sa nga konsepto sunit. Tungod kay inabalang relaxation yun. Paghambal kita mga relaxation daw, siyempre kung ang mga tao dito sa Negros, no? Stress na sa mga obra, sa mga, Yes, labi na sa after sang pandemic, no? Daw ka, gid. So, kinahanglan naton nga
mag-unwind, mag-relax. So ara gali kita subong sa programa nga diin may mga destinations or may mga lugar diri nga pwede naton ma-develop ini nga area nga mangin ano sila farm tourist destinations. At the same time inang nag-provide man nila sang services sa aton nga mga tourist na mga local as well as ano man inang international tourist naton kakadto man din sa Negros. So ma'am, ano na siya ang ano ang mga ang mga requirements o sino bala ang nag-identify sila sa ila paano sila mahimo nga farm tourist site. So sa farm tourism, ang gina-focus na diri hindi lamang siling nga lagaw lang or pagpatawhay abi. Sa farm tourism, ang ginatagaan naton focus nga ang farmer hindi lang produce ang iyang mga kararuton kundi makahatag man siya sang training kag education sa mga bisita nga nagakadto sa iyang uma. And at the same time, while producing nagahatag man ni added income sa iya tungod for example mahatag siya mga entrance fee sa pagsulod sa ilang area. So added income ina para sa aton mga mangunguma sa mga farmers nga gusto mag-venture sa farm tourism. So sa natawag ng mga requirements, simple lang. Kung gusto mo nga mag-farm tourism ka kag natawag nga may duha ni siya ka klase mo ang farm tourism, may kita nga nga tawag nga day farm kag ang farm resort. Ano naman mang diferensya sang day farm kag ang farm resort? Ang farm resort amo ni siya ang farm nga ideal gini sa mga agricultural production, hindi siya naga-focus sa accommodation. Okay. Oo. Sa mo nag ayan nga difference sa hotel nga sa pension house na makita naton diri. So dapat mayara siya may added sa gali nga serbisyo. Yes. Okay. Oo. So ano naman to ma'am ang gin-explain mo na to ikaduha nga kind of naton Oo. site So ang ikaduha nga site amo ni siya ang farm resort. So sa farm resort naman niya naga-produce sila agricultural products, at the same time naghahatag sila accommodation services sa mga bisita. So while offering the accommodation, they're also offering activities for enjoyment sang mga bisita, most especially mga interactive on-farm activities like mga fishing, pick and pay, mga eat all you can, no? mga eat all you can, pwede gid sila. Like for example, labi diri sa nato sa Concepcion may mga lansones nga mga so pwede ang isa ka farm tourist naton nga may amo na nga feature sa iyang farm pwede siya ka offer sang Oo, pwede gid siya. O kag sa kagina gali sa gin pamangkot mo Ma'am Lucila, no? Hambal mo kung ano ang mga requirements. Yes. Oo. So sa both para sa day farm kag sa farm resort, dapat ang ilang location is generally safe and peaceful. So ang lugar nila dapat do layo bra sa mga kagamo, no? Kag do siya tawhay. Okay. Kaya amo na gani nga mga relaxation, no? Relaxation, kita mo tawhay ang lugar mo. Okay. So amo na number 1. Tapos ang number 2 is ang facilities, dapat may ara gid sila reception or information center nga ibutang biskan gamay lang siya, not necessarily nga do bongga gid nga reception center. As long as may ara lugar nga pag abot sang bisita dira sila dayon makapahuway, no? Yes, makapahuway kadali kag bali makapamangkot do front kung sa hotel pabla do front desk siya kumbaga. Okay, so meaning to say mayara sila area nga for accommodation. Sunday tour lang sila pero mayara siya for maka-accommodate sa sang bisita, may mahandong kag at the same time pwede da nato makita man ang services like for example ang tourist guide naton nga mag-assist sa aton mga bisita. So ano pagid ang makita nat pagid ang mga requirements? Kag sa amuto sa information center dira man na mismo i-briefing sila sang tour guide. Sa amo ng area. So accommodation or the information center. Yes. Tapos dapat as much as possible dapat may parking space gid. Biskan gamay lang siya pero do may space gid para maka-park ang mga salakyan sa aton mga bisita. Then this is optional
dapat may dining or restaurant, pero sa iban nga mga areas naton is optional na siya. Pwede man nga wala ka mo ga ga-offer sang restaurant type nga nga setting. Okay. So number 4 na tanong, dapat is either kung mag day farm ka man o kung mag farm resort, dapat may farm guide ka gid. Kang ina nga farm guide dapat well versed gid siya sa mga pictures yes, sa pictures ng imo nga resort. Hindi na dapat dalon sa mo nga oras, no? Kay there are may mga tao bala nga maselan siguro sila sa init or whatever. So pinito sena kabalo siya kung during this time dinamping area nga daw mas safer to go there or what daw hindi ka expose sa adlaw or amo na bala, so amo na isa sa mga requirements. Okay. Pagtapos ang farm guide kinahanglan nga kabalo gid siya kung anong mga amenities and components nga gina-offer sa inyong farm. Okay. Then next one is dapat may souvenir shop or mini trading area or bisan gamay lang siya nga corner nga dira bala nga display ang mga produce sang farmer nga pagpuli sa nga mga bisita may paklon sila or may bitbiton sila nga halin sa inyong farm. Either fresh produce siya or ang mga na-process nga halin sa imo nga farm. Yes, okay. So amo na siya ang saton nga day farm kag sa aton nga farm resort naman niya aside sang na-mention ta nga nauna, dapat sa farm resort so accommodation, may comfortable area sila nga pwede makatulog. Yes. Tapos may restaurant kay nag-overnight sila so dapat mag-offer kagid pagkaon sa ila. Then may infrastructure support like ang road dapat very accessible siya nga do hindi mabudlay na aton mga bisita. Tapos presence of electricity, tubig importante gina kag communication. Yes. Dapat ang aton nga area is secured man siya kag kung may mo pa lang dapat may security personnel nga naka on duty. Oo, biskan at least ang nabutang lagay is 24-hour basis pero optional man gina siya nga biskan 10 hours ang siguro basta may security personnel nga ara dira. Yes. Kag dapat may ara ta mga firefighting facilities in case of emergency. Tapos dapat may first aid kit kita nga naka-ready gid permi para sa aton mga unforeseen nga accidents nga matabo dira no. So maano ta do tay sa inang medicine kit no or sa for emergency. So siguro isituit lang din naton nga ang mga like for example we anticipate may mga injuries in case Yes, mga sakit sa tiyan, siguro mga mga antacid or mga mga bulong bala nga ready to pull anytime kay syempre layo ka sa allergies kay allergy. Yes, hindi nakakambal ang may mga bisita tagli nga allergy sila sa pollen. Yes. So very good sa hangin ng gisa amera yung mga bisita nga do lain nila nga kon sa ang skin nila very sensitive. Yes, very good na. So hinalang nga may amon ang mga provisions ang aton nga na. Dason siguro additional naman lang naton kung ibutang is lang mga personal hygiene naton nga mga supplies dapat available man kay gisa di bala may mga experience ka nga magkadto ko sa isa ka lugar nakadala habon, makadala shampoo. Basic, so dapat basic mga toiletries sa overnight stays nila dapat may basic supplies ng ibutang. Correct. Oo. Then sa aton pag sanitation so dapat may mga wash areas sa mga designated places like pagsulod sang bisita ga-offer na kamo nga daan sang alcohol and if possible maka-provide kamo sila face mask sa mga wala mga face mask nga dala. Okay. Then dapat you have to have a clean and maintain restrooms, mga comfort rooms ta. Then garbage cans, kag dapat ang garbage cans may ara ta sang isa nga naka assign na siya para sa mga natawag ba lang toxic or mga siya tatlo sa hazardous. May like ang isa ka ka basurahan para lang gina sa mga face mask. Oo, so separate gid ang pagkaboy sa face mask, hindi siya impon sa iban nga basura. Okay. Kag amo na siya ang pag-dispose
disposal and garbage management dapat i-observe tagit sa aton mga resorts or mga farm tourism sites. So usually Miche, like for example abi may isa ka gusto mag ano na mag mangin tourist destination. So ano ang iyang mga anong himuon niya. So makuha sang formas, sino pakagangutan niya. Sa kung gusto naging nga interesado kag ang kung makita tabi nga do almost ready na ginang iya area. So ang kuan lang primary documents nga ihanda niya is updated DTI permit kag updated nga mayor's permit. Ano nga hinambal mong updated ni siya? Pila ka tuig dapat ang requirement nga nag-exist na siya? Dapat ang iyang operation ay subong dapat at least 1 year na siya ga-operate. 1 year. 1 year nag-operate. Ang iyang operation every year is hindi siya magnubo 3 months. Like for example, may ara ta mga areas nga orchard, mga farm tourism sites nga nag-offer mga pick and pay, do fruit orchard, di ba hindi man niya bilog na tuig gapamunga ang mga fruits yes. niya. Kasi seasonal mo, no? Kay seasonal gyud siya. So for every year, at least maka-operate siya 3 months. Okay. Oo. Okay, sige. Ano pa ang mga document niya nga? Also, amo to no, dapat updated gid ang iyang DTI. For example, mag-apply sa subong 2022. So dapat ang iyang mayor's permit, ang DTI permit is 2022 man. That's for individual proprietorship or sole proprietorship. Pero kung corporation or partnership, so prepare ang iyang Securities and Exchange Commission sa SEC o SEC nga certificate o SEC registration ng iyang i-prepare. And so far amo lang na anay ang primary documents nga i-prepare pag-apply nila. Then ang form naman, they can access it online through www.accreditation.tourism.gov.ph. So pwede nila ma-access dira, pwede sila din makahimo sang ilang account kag i-comply nila ang application form nga dira makita sa online. Pero kung like for example, ang iban nga mga areas wala nga do hindi gid mayo ang internet connection, kiti sa mga uma na gid be, pwede gid sila makapabulig sa aton mga personnel diri sa OPA nga maka-fill up sila sang sang application form nga i-handwritten ng nila. Then ang OPA personnel nala ang maka sa ila online. Para register sa ila online. Okay. So, ma-assist kita. So, maka-assist ang meaning to say, pwede sila makapa-assist din sa office. So, yes, pwede good. Okay. So, regarding that, pwede natin makuha ang imong, can you give them sa ila, imong personal nga contact number or sino nga ato nga gina-refer kung may mga tao nga gusto mag-contact sa aton din sa office. Okay. So, sa mga gusto, sa mga interesado nga mag-venture into farm tourism business or as additional sa ilang pagpanguma, so pwede sila makakadto sa Office of the Provincial Agriculturist with the phone number 445-6413. Kag pwede man sila maka-email, makahimo inquiries sa aton nga email ad opanegok@gmail.com. Kag pwede gid sila maka-text sa aton nga Farm Tourism Coordinator. Amo ni ang number. Okay. 0928 579 7864. 7864. Okay. Yes, kag pangitaon nang nila si Miss Cheryl, ang inyong abang lingkod. Okay. So, Miche, kanami din sa imong mga pag-iyan. So far, subong Miche, pila na subong ang existing naton nga nakapasar na sa ang aton nga mga gintalana nga mga requirements ang DOT at the same time sa imo man nga na katuan, no? Pila na subong ang aton nga farm tourist destination dire sa Negros nga under sa imong coordinatorship, pila na ato na pa-approve sa Negros?
So far, since last year, we have accredited 4 additional farm tourism sites. Pag sinuna sila, Michelle, pwede natin malawag. Sa Mursya, may ara kita dara ang Bings Organic Farm under kay Pastor Silvestre Estrao. Ang gina-offer niya na is more on pick and pay, fruit orchard, and at the same time may mga hydroponics na siya nang makita. Ano nga fruits ito may available? Kuha na da siya, naga-eat all you can na siya sometimes, pick and pay, lanzones, Okay. rambutan, tapos may mga durian man da si Pastor. Kag ano pa to, mga pomelo daw mo siya pomelo, and then mayara siya mga hydroponics nga mga vegetables, mga high value crops. Then sa Mursya natano, so makadto ta sa Bago, matur ta sa Bago, mayara ta dira sang Infotech, ang iyan siya provincial government na siya nga own nga training center. Yes. Amo na sa Negros First Organic Technology Center. Tapos mera man kita sa Kabangkalan. Amo na siya ang Dendens Farm, makita ta siya sa Barangay Tapi, Kabangkalan. So ang tagiyan na dira si Mr. Marlon Kahenta, ang gina-offer niya man niya is learning site siya kay damo na naga-conduct training sa iyang area. Then isama na siya ka ATI accredited learning site, si nung kusog. Then damo na siya mga farm animals, fruit trees kag mga vegetables, kag subong damo naman ang iya nagventure naman siya sa rabbit production. Then sa Kabangkalan no, may ara mata dayon sa balik ta sa sa norte. Ang Yanchi Rabbit Farm, makita tayo na sa Barangay Quezon, San Carlos City. Ang iyan naman ang gina-specialize, damo na siya mga rabbit, tapos may aviary man na siya, mga lovebirds nga makita dito, ginapamaligya man na for sale, no? Kag different mga fruits and vegetables. Then subong may ara man to siya bag-o nga components sa farm niya, ang iya nga hito production. Wow. So ika-4 na ta. Okay, sino na to? So so amo na siyang pinakabag-o, no. Kag sa Silay pagali before malipatan nato na ang Silay, may ara dira ang RSV integrated farming system, ginapanag-iyahan ni Manong Rodolfo Villarinia. Ang aton nga ano gani nga cacao producer. Yes. Cacao producer na siya. One of the awards man sa region actually. One of the awards sa high value crops ta sa una sa panaad tabla nga mga awards sa sa aton nga panaad nga awards. So ano anong makita nato dito sa iya nga farm? So kay nung Dulping naman niya, syempre cacao gid siya makita naton sa iya. Kag naga-produce na siya sa sang iya nga own cacao kokwa, ano tawag sina? Choco. Tableya. Yes. Tableya. So meron sa Dulpings Tableya, meron siya sang processing center. Diba? Yes. Oo, makita ta na sa mga sa mga display centers diri sa Ayala. Oo, Dulpings Tableya. Okay. Then kag aside from apat na nga bag-o na nga gina-accredit, no, may haran ta nga mga existing nga mga farm tourism sites nga accredited man. So lawagon ta na lang sila, no, ang mga sila. Okay. Oo, mga daan na ni sila nga mga nauna pa ni sila nga mga na-accredit sa DOT. So we have Buro-Buro Vermi Farm sa Talisay. Next. So may ara mata 26 Herb Garden diri lang sa Bacolod City, sa Lacson. 26 Lacson Street. Yes, ang Fresh Start sa Sumag. Oo, ila man na dira ang sa may North Point. Ara pa na sila? Ang ilang nga farm ara is sa Talisay. Talisay, okay. Then ang JKN Fruit Farm sa Talisay, Manigyapon. Then we have Melbas Farm sa Talisay. Then we have Nature's Village Resort. Tourism site man siya, farm tourism site man siya na consider. Ara siya po sa Talisay. Ang Uwatax Farm, Herb Garden sa Talisay, Gyapon. Then we have Piñalosas Farm sa Victorias. Guerreros Farm sa Talisay man siya, Gyapon. Then sa south naman niya, ara ang Bewell Organic Farm sa Bago. Okay, nakatok gina iya. Yes, kay Ma'am Gina. Sa ang Peace Fund,
ara sa Binalbagan kay Sir Jet Orbida. Yes. Ang Rafa Valley naman, Place of Wellness, ara niya sa Don Salvador. Yes. Then, we also have Maze Garden sa Bacolod City man na siya. Okay. So, all in all, 20 na sila kabilog nga accredited as of 2022. Yes. Okay. Sabi mo siya, sang ginapanglawag mo tanan-tanan na matsag ko sa 20 mo ka ginpanglista o ginpanglawag, do 5 pala nakatuan ko nga para lagaw na gani ko. So meaning to say na sa aton da nga mga manugpalamati, no? Kay nabatian man ninyo ang mga lugar nga pwede nyo makatuan nga medyo lapit-lapit sa inyo. So, grab the opportunity na kung lapit na lang sa inyo, da katuin nyo ang ginapang mention ni Michelle. Kag tanawon ninyo kung ano gid ka matuod, galing nga, ano ka nami ang ina nga mga farm tourism sites. So far, Michelle, di ba mention ka gina sa akon nga, may mga under, na assessment or evaluation nga mga sites. So, presently, pila kabilog gani subong nga aton nga, evaluate nga mga applications? So far, as of January to March, we have at least 4 na nga na-assist, and then we will have an additional farm to be evaluated or to be inspected buwas aga. So sa mga taga Pontevedra da makadto kami da tomorrow sa Barangay Miranda kay may. And that will be not tomorrow, but because this is medyo so sa na siya Wednesday, no? That would be on Wednesday. Yes. Oo. So makadto kami dira sa Barangay Miranda to assess a certain farm nga gin-recommend man sang aton nga municipal agriculturist sang Pontevedra. Okay. So, ang ginaminto ni Michelle nga nila, Merkulis sinigin nga semana. So, to say, ang aton nga airtime subong is Huwebes. So, gahapon, no? Gahapon gin kadtuan nila. So, thank you so much, Michelle, sa imo nga time, no? At least na pabalo naman nato ng aton mga manugpalamati nga hindi lang itaga naga-focus sa production, hindi lang ta naga-focus sa technical assistance when it comes to mga commodities naton or mga crops naton sa Negros, fisheries and other support services, but we are also ara man kita gali may mga programa man kita nga paano i-develop ang aton nga mga farms, no? Ang aton mga umada ma-upgrade na siya, at the same time maka-qualify kita sa mga requirements nga ginahatag sang DOT kag sang Office of the Provincial Agriculturist, makapasar ka mo, and then hindi lang ka mo magapabilin nga kundi mangin farm tourist destination na kamo diri sa Negros. So mayong gid nga tion sa pagpamati subong tungod kay medyo mulumabog na ang panahon, kag kabay pa naman nga nakatag naman kami sang madamo nga informasyon sa inyo, na encourage naman kamo namon nga hindi lang kita magapabilin nga isa ka gamay nga mangunguma, kundi may future gid kita or may aragi kita sang handom nga magdevelop pag kita mangin agripreneur, no? Mangin business minded, kag at the same time mapaunlad nato ng aton nga pamilya kag ang aton nga komunidad. Sa liwat, aton tandaan nga sa aton mga kamot nakasalalay or sandig ang kadalagan sa agrikultura. Iniliwat ang inyong partner Lucila Pirartilia kag Avance Negrense. Michelle? Avance Negrense. Action! Radio!